press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinubia, kung naman Aksyon na tayo hupon checking in diri sa Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Karon iyang adlaw pet sa 28 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Action Firing Line. Natapusan na kita nga Lunes sa ika-11 nga bulan. And of course, aton sini nga countdown 27 kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Mayara naman 34 kadlaw nabilin sa tuig 2022. Action Firing Line. Liwat naman kita nga nagabiabi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook kag YouTube sa online kag amuman sa mga nagamonitor via on air. Action Firing Line. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes ang taran, unahon tayo pag-checkar sa lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gani Republika sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi. May gabi Action Art sa aton mga listeners mayong gabi. Ari hibalo naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, Lunes kita karon Nobyembre 28, 2022. Ang kapungsuran naga-influensya ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCC. Ari siya nag-apekto sa Mindanao. Kag ang Metro Manila kag sa kabugusan naman sa aton pungsod Pilipinas nagapabilin nga may pagulugalom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala ni siya na ligwin nga mga pagulan. O kung pag panaguob nga tugay ini sang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton nga direksyon sang hangin kag ang coastal shoreline sang aton baybayon kag kadagatan. Ang kabugusan sang aton pungsod lakip na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. O kung napaidalong kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin na amin na sidlangan o kung northeast kag kalmadong aton baybayon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height punto size asa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag sa alas 6:21 dugay-dugay. Way na lampuwas na kali ini. Alas 6:21 kagina lang no. Ang aton huna 0.0 metro. Magabalos ang taob alas 6:09 buwas na sa aga Nobyembre 29. 1.1 metro ang takos ang kadalumon. Kag alas 5:23 sining hapon nagtunod si aring adlaw magapakita naman siya alas 5:49 buwas sa aga. Nagahamboy kita subong sa 25 at sa 31 degrees Celsius o 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakan tempo sining gabi Action Art. Aha. At least ay weather disturbance nung kasagwa sampar. May ara pero daw nagapaidalom ni siya, no? Mga estimated ni siya Miyerkules ang gabi siguro o kon kaagahon sang Huwebes, no? Kung waay changes ang mula ning trajektorya malabay ni siya between Silibis kag Sumatra kag sa babaw ang muning Davao Oriental o kung South Cotabato naton, no? So Mindanao ang iguya unless kung may mga changes lantaw naton madetermina siya approaching sa aton PER. Okay. Ang kabugnawon siyang temperatura takong kagahon pila subong Aksyon Gan? Bari siya may ara nga 26 may 27 no hasta sa 32 no. Okay. 32 above way above normal na ta
Ang normal tadi is 30. Kung 31 do acceptable pa man na siya, tolerable sa aton. Aha. Pero to the maximum mag 32 sakit-sakit na siya. Aha. Sini nga season naton sang northeast monsoon o kun hangin amihan. Aha. Kagati ang kabugnawon niya gina-expect ni by January and February giman ni siya mabirada mo. Ang umpisa sa aton ginatawag nga winter solstice, no? Ang ginatawag naton nga meteorological season is December 22. Pero ang December 22 na daw hindi pagid siya tama kabugnaw, ara siya mabatyagan gid sa January kag sa February. Muna action art, no? Aha. So ga-build up tong solar ice cap sa North Pole, no? Sa Siberia. So amat-amat na ni siya kay kun kay isa magpahimuyang kagakalas ang mga dahon sa aton kakahuyan. Gani, Medyo maayo ng bugnaw na gid ya. dupoy-dupoy sang Bugnaw, hangin naton. mabatsyagan mo bugnaw na. Amat-amat na na. Oo. Galing kiti sa Bombay pala nga presyo. Ano, mapatay ka na sa presyo mo? Anong tabo niya man? Pangumprak man sa Burgos? Kung sa Libertad? Tumalagsahon aksyon mo. Di ko kay siling ko kung nagapangumprak aksyon bala mabatyagan mo gid ang kamalahalo ni ka presyo subong mo. Araw-araw Ate. sa kung Bombay sung ka barato lang sumong ka gamay nga daw gamay pa sa itlog ko pertik mahal. Oo daw nagmuno to sila gina nga daw mahal kuno sibuyas Bombay daw 260. Sos grabe ya gani hindi Manaog naman kuno na. Oo. ano man siling ko yung nga presyo niya sang Bombay man. Di daw parehas ko na inang gatong. May ma-pump up siya, may naog siya sa presyo naton, no? Do maamo man ambot nga na nung natabo sa sibuyas Bombay kay way man taga panindahan. Ti ako yung galing ka panindahan ko no pa siling ko nakita ko ko grabe na gini nga ano na presyo ni nga. Tiyan mo na ang dalaga naton. Aha. Ti Merry Christmas mo dahil daw bonus Merry mo sa Christmas namabot. man. Oo, hari. Oo. Ara na? Paabot man ta. Abi ko ara na. Dugay pa Ang kinawala pa. Ha? Dugay pa. Ginaasikaso nila kay may deficiency ng aton mga pirol mo. Pero way talaang pon kay prendado naman na. Ay. Pamayad, no. Dayaw, si mo pabalo kag gidabi no. Basta may importanteng yado kag iyada magkanto sa Maninoy, madala nga birth certificate nga may pirma ka. Di mo mata. Ha? Di sa nano lang dayang mo mata. Importante may birth certificate nga may pirma si Gani Republika. Oo. Na Pwede way problema. ikaw pa. Action Gan, salamat gid. Sige, welcome. Ayang gabi, Action Art. No? Sige, Gani Republika sang PDMP ang pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Kaya ang mabugnaw nga tiempo or amat-amat na naton nga mabatyagan karon iyang mga season, no? Tipag sulod sang December, may ara pa gina no nga mga mabatyagan kita nga mga bugnaw sang temperatura. Pero sa aton usual nga na obserbahan kalabanan sini no ang pagbugnaw gid sa tiempo na kung mag-abot ang bulan sang Enero kag bulan sang Pebrero. Na muna siya no dira gid na iya naga mabatyagan mo gid ang tuman nga kabugnaw sang panahon Firing line. nauso gani subong no pati kita no madisgrasya pa sa trangkaso dugay-dugay lang kaya gina ang baylo bagilo sang tiempo hindi mo makuan mo kadelikado no kag amo nang isa sa mga balantayan gid ang kinanglan halungan tagid kayong lawas ta jutay tingki iya pwede ka mo matrangkaso pwede ka maubo amo na siyang epekto sang mabugnaw nga tiempo kag mapaang nga temperatura kun adlaw. Action firing line. Ti konina ang immune system mo ti tapos kagid laban kagid sa balda. No amo gina kun expose ka kanadlaw kinanglan importante gid nga halungan taya. Nung ikayong lawas ta para ibitar sa ginatawag nga disgrasya. Amo na gid lang na. Action firing line.
Pero anong pila ka madalag ko nga balita kaina sang aga may ara no sang nagluntad nga enkwentro dira sa area sang Moises sa Padilla. I-check ta kay ang latest kaina nga information mismo nga gin-interview sang Action Radio Bacolod ang pamunuan no sang 303rd Infantry Brigade ang balita nga wala na gid man nasundan pa sang inkwentro atong kaina sang aga. May ara kaina sang aga pero after sadto daway na masundan ti kaina sang udtoyang ang baldiri ni Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor sang Moises Padilla nga ang DSSD o DSWD gahimos to sa ila sini nga banwa agod nga asikasuhon na magkinangnanon sa mga residente nga more or less ang isip kaina ni Vice mga 700 sa or 300 individuals sa 70 household nga apektado. Action firing line. Pero late this afternoon ang report mga kaaksyon nga ini sila ang nakabalik na hambalan gin-advisean na sang ila sining nga alkalde nga makabalik na sa ila tag sa ka mga puluyan. Action firing line. Pero ang ginabantayan ta subong atong duha ka mga miyembro sang NPA that was reported nga nagkalamatay sa inkwentro. Action firing line. Maloon tanag karon dugay diri sa aton sining nga pagpangalagan ano pagid ang pinaka-latest nga update tuhoy sa sining nga report. No kay ti kabalo ka kaina sang aga ginamuno tagid siling ko basta gani ma-encounter ang posibilidad sina nga may pila ka mga residente nga mahimo mapiktuhan malapit sa lugar. Action firing line. Kamo niho, may mga na-evacuate gid mga kaaksyon. Nadugangan ko lang na karon dugay ang iban pagid naton nga mga talakayan karon nga gabi. Online sa firing line. Pero balikan talang si Vice Mayor Ayan Villaflor sang Moises Padilla. Gusto talang i-check sa iya tonight what was the latest nga news nga nabaton na nila coming from the field, no, dito mismo sa lugar. We have Vice Mayor Ayan Villaflor. Vice, may kapiliwat sa Action Art sa gihapon sa Action Radio Bacolod. Kumusta na to, Vice? Sir, good evening. Good evening. Tama. Salamat kisa time no si Action Art at sa Action Radio Bacolod. Ano nang latest to, sir, kay ang kainang report? Ginalaw na o kung gina-advisean na ni Mayor nga pwede na makabalik sila mapuluyan ang mga residente. Anong latest nga information nga nagdangat sa imo? Ang latest nga information na dangat sa akong, sir, so ginaulat ang ibang nga tao dito sa Sibukawan proper barangay sa bilang sa burong area, sir. Okay. Tapos ang Soko nasaka man to kuha man to sila sa investigation report kay may duwa to nga napatay. Okay. So, si Mayor sir ato man to gina sa Sibukawan saka man to siya assist sa mga na-evacuate ng mga tao. Dito ang damo nga evacuate sa Sibukawan gid nga area. Sibukawan, anong mga lugar ng Tupadya gani, Vice? Sibukawan sir kuha na siya ning sa bilang area. Isabela. Tambihan na ini sila sang si Katuna. Oo, nalapitan na siya si Katuna. Okay. So, dito gali ang mas damo nga nagkaladto nga mga residente. Dito sir, kay may mas lapit-lapit duguro kay ang natabo binataan eh. Binataan nga uway-uway, lapit na sa Sabila kung para magbalik din sila sa Moises Padilla. Moises Padilla do kalayo na. So mas lapit dito ang Sibukawan. Tabok na sa Pekday. Aha. So, kaina mismo si Mayor na lang nag-advise sa ilang pwede na sila kabalik sila mga puluyan do mo na. So far hindi ko pa gina-confirm sir kung ano ginang order ni Mayor, pero ato to si Mayor gina sa area sa Sibukawan eh. Okay. Pero sir, sa imo ihibalo ano ang mga ginatag na to kaina ayuda sa ila? Actually sir, why ko to ginakasaka kay hapon na. Oo, hapon na kaming katuan ko. So at least ato si Mayor to check ko lang sir kung ano gitong mga goods nga ipadala ni Mayor. Pero basta si Mayor gina to wala to problema kay gina-plaster gito ni Mayor kung anong tinanon sa mga tao dito sa bukid. Aha.
Sir, atong duwa ka maginaligan, miyembro sa kinpeng mga nagkalamatay. Anong plano sa to, sir? Ano pulis na lang ma-decide na or ang army or ang local government unit? So hindi ko kahatag di sir ang detalye, pero ato tingnan si chief at man mga army, ang suko Okay. na sa kaman to. Kung siguro ipanawag na sa proper Aha. Kaya para at least kung ma-identify ang identity siyang napatay, ma-claim sa ilang pamilya. Aha. Aha. Ay, anyway, sundo na mo ni Sir, kabalikan na mo karon ang pila ka mga opisyales ng army, iya sang pulis, So mas para mayo dito sir mamangkot man ko, pero mas mayo tawagan nyo na ng guro sir ang PNP. Para at Okay. least ma-detalye kita kung nino ang sakto itong proper, kung anong mas mayo dito sa bangkay yung panawag na. Pero nabalaan ko ang suko ato dito. aha. Sige. Bye, salamat gi sa time kag gabay pa ang kalinong magpadayon na dira sa inyong mga nabukid na nga mga barangay kapin pagid nga manog sulod na ang Christmas activity, no, ang Thank you. Christmas 27 days to go na lang kabay patan hindi na ni masundan enkwentro, no. Kabay ba sir Kaya padayon lang sa pamangmuyo sir nga mag-safety lang nga mga pamumuyo sa Mrs. Padilla. Sige. Bye, salamat gi sa time gilatag sa Action Radio sa liwat maayong gabi. Sir, good evening. Thank you. Action Firing Line. Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor ang Vice Mayor sa Moises Padilla. Now si Mayor Yulo mo yan nagkadto gali dito sa Babawgid. Hindi pa makatag patod subong going straight from the Vice Mayor kung ano ang mando. Pero kaina, ang report ginpalayag ni General Pasaporte nga hatagan na green light kaya pwede na sila kabalik sa ilang mga puluyan. Action Firing Line. Di kabay pa kung nakabalikin man na mangin safe lamang ang pumuluyo, kag kabay pa takop naman no ang manhunt operation sa lugar dito o nagpinalagasay to sila kung padanasay pa sila sa monitoring amo na iyang aton gid dapat nga bantayan. Action Firing Line. Ang identity sa duha ka maginaligan miyembro sa NPA nga napatay sa enkwentro hibaloon talang na sa latest update from the PNP and Philippine Army. Action Firing Line. Saman ka masubo ang balita niho sa lakyan sang PNP RMG na aksidente dito sa Banwa Sangkan duni may pito nga napilasan. Action Firing Line. Sa piyakabahin ang congressional inquiry angot sa isyu sang Seneco nga kuntani gin schedule sa petsa 29 or buwas nga adlaw hindi madayon ginpaisol sa Disyembre 5. Action Firing Line. Tapiak nga bahin, Councilor nagapangayo sang status report sang vendors sa plaza sa City Administrator's Action Office. Firing Line. Parkingan sa motorsiklo Changging nga ginakabig illegal structure gimpangkakas sa North Capitol Road. Action Firing Line. Ilang nga operation sa gihapon sa CLO kabahin ini sang mando sang aton sining DILG nga kinahanglan ang tanan nga mga illegal structure nga naga sablag nagabalabag dira sa mga dalanon sa mga sidewalk dapat kakason gini as part of the mandate sang road clearing. Action Firing Line. Iway ka dira choice, no? Bisan ano mo pa kadepensa palangabuyan, hindi ina reason bangod man sang luyag sang gobyerno nga hawanan ini nga mga lugar, no? Because ti kabalo kita nga ang dalanon, no, ining mga sidewalk is beyond a commerce of men, no? Hindi niya pwede nga mo negosyohan. Pero may ara mga plano ang city nga ihatagan ini sila sa mga location ang mga ambulant vendors kag iban pagid kapin pagid mga food cart kabay pa maplastaran ni sila sa lugar nga dira sila pwede, especially kon medyo bahar na ang sitwasyon sa dalagan sang trapiko. Action Firing Line. Amo na sobrang pinagkamadalag kong mga balita nga atong tutukan karon ng gabi. Ang kompleto nga detalye sini tutukan sa inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, Aksyon na paring line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Kung naman aksyon Artay Hupon. Firing line. Balikan ko lang ni karon na sa mga nagapamangkot anong update exactly dito sa Moises Padilla. I-check ko lang na kung ano ang latest nga update karon gikan mismo sa
trupa militar dito sa lugar, no? Koy especially kay na interview naman actually sa mga late tuners bala naton, mayara kay na sa palayag si General Pasaporte, no? Pero kay luyag naton i-check gid kay damo gid abing nagapamangkot may mga pamilya to kunano na kuno ang ila sitwasyon. May mga confirmation nga ti ginpabalik na ni sila sa ilang mga puluyan. Amo na siya ang balita kay inapa, no? Kagin-allow na sila nga pabalikon sa ila sining lugar, mga puluyan. Tikon available karon si Lieutenant Colonel William Pisasi, may kay under gito siya sa 62nd Infantry Battalion. Luyag ta i-check ni karon kung nanugid exactly ang status kag ang bangkay ni dinigin dalaman kay kun layo amoy si Padilla basi siling ko sa Isabela padulugon ini, no, sang kapulisan, no, kay although ti ang suko nagtaklad gito guro nung suko team sang Philippine National Police as part of the process prosesong bangkay, and then makuan sila yan, no, ang bangkay dalon ini kundiin nga lugar ibaluon talang nakaroon sa military. Action firing line. Leyog talang yada, no, kay parang at least makuhaan tagid sang update kay damo abing nagachat-chakon personal kang nagapamangkot sang status dito, pero hindi ka mo magkabalaka kay umpisa sa tong encounter kaina atong aga pa bala mga 5 o'clock, why na to masundan, no? May duha na gani nga napataya sa trupa militar sa NPA. Ang sa trupa militar, at least wala sang nadisgrasya, no, amo nang balita. So i-check ta kung anong plano sini dintong bangkay sang napatay to nga NPA dalon, no? Kag basi may identity na ang aton nga otoridad, no? Gusto tani hibaluon mismo sa commanding officer taga pamuno sang batalyon nga nagauyat o kun dito mismo sa lugar. Action firing line. Kay gusto tayo baluon ni kung anong latest gid exactly sa mga nagapamangkot nga may mga pamilya kag himata dito. Online sa firing line. We have Lieutenant Colonel William Pisasi, Commanding Officer ng 62nd Infantry Battalion. Sir, mayang gabi si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Art, Yes sir, si Action Art mayang gabi gid. mayong gabi sa lahat ng... At Tagalog po kayo sir, hindi po kayo makaintindi ng Ilonggo. Hindi, pero kung sa Cebuano makaintindihan. Okay lang. Hindi naman kasi ako marunong masyadong mag-Cebuano. Pero anyway, ang area ko ng Moises Padilla, Isabela, may mga lugar din yan na marunong ho mag-Cebuano, makaintindi. Pero sir, what was the latest on the ground? Ang alam po namin kanina na nakabalik na ho yung mga residente, may green light na ho coming from the LGO at mula din ho sa trupa natin na inalaw na ho silang umuwi yung mga residente kanina na pumunta doon sa isang lugar, pagkaintindi ko, Barangay Sibukawan po. Opo, during after ng encounter kaninang umaga, siyempre itong ibang tao na medyo malapit sa area, naganap sila ng safe na lugar. Pumunta sila dito sa adjacent barangay ng Sibukawan. So, nakipag-coordinate naman kami sa LGU ng Moises Padilla at pumunta rin sila doon para magbigay ng mga food packs. Pero in-assure natin na as soon as mag-clear yung area, within the day ay anytime makakabalik sila, which is kanina nagbigay na nga tayo ng signal na okay na. So nabigyan na natin ng go signal yung mga residents na nag-evacuate na bumalik na sa kanilang mga bahay doon sa doon sa Quintin mo na kung saan sila nag-evacuate. Opo. So ang maganda doon, wala na ho, hindi na ho nasundan yung unang encounter kanina, tapos wala na rin hong manhunt operation yung trupa natin. Actually nagtakbuhan
nagtakbuhan. Nagtakbuhan. Yung mga ibang, Okay. rebelde, nagpupursot tayo pero hindi na doon na nag-move forward na tayo. Kung saan Nag-move forward na. Ah. Apo. Sir, ano ho ang plano doon sa mga dalawang bangkay ho ng NPA? Saan po dadalhin yun? Is it the police to decide or doon pa rin po sa 62nd IB ho ang maging desisyon? Saan ho ito dadalhin? Actually, kanina may coordination na kami. May PNP na doon, SOCO, at saka yung MDRRMO Opo. na pumunta doon sa site para mag-investigate. At nadala na nila yung dalawang patay on the way nila papunta ng Moises Padilla. Okay. Papunta na ho ng Moises Padilla. Para Apo. on the way rin kanina, hindi ko lang sure kung nakarating na ba or nasa daan pa. But as of last time na nakakontak ho doon sa ground, wala pa pong identity itong dalawang namatay po. Mayroon tayong taga Negros Oriental. So sorry ho. Napuputol kasi yung signal ninyo, Lieutenant Colonel Pisasi. Ano yung sinasabi niyo kanina, sir? I'm sorry. Sorry. Medyo napuputol kasi yung signal. Baka naman on travel ho kayo. Medyo hindi po maintindihan masyado. You were saying, sir, medyo ma-initial na ho na pangalan. Yes po, mayroon na tayong initial na pangalan. Gusto lang nating ma-confirm doon sa kasi mga taga-Gihulngan sila. Gihulngan, Negros Oriental. Opo. Yes po. So, mahirap naman na maglabas tayo sa anyway, as soon as ma-confirm natin ito, ilalabas namin ito. Opo. Yung details nito. Yes, sir. So, ang importante ho na itong operation ng inyong trupa ay resulta ho ng report ho ng mga civilian o ng publiko mismo sa inyo? Yes po, yung mga residente sa area kasi yun nga yung nandun pa rin ang haharas ng hihingi ng ng mga pagkain at saka pera itong mga NPA kaya yun sila. Opo. Sir, karami ho itong tropa na encounter ho ng ating militar ho? Po kasi sila kanina, pero more or less, according sa tropa natin, more or less 15. 15. Based sa estimate lang. Sa estimate. Opo. Yes, sir. So, matagal yung palitan ng putok kanina. I see. So ito ho ang mga grupo na to, sigurado ito rin po ang may mga movement from Oriental to Occidental. Itong isang grupo lang din po ito. Last month, yung series sa Gubingan. Kasi itong bundok ng Padilla at saka Gihulngan, magkabigit lang yan. No? So, tumatawid sila. Opo. Anyway, maraming salamat ho for the confirmation, Lieutenant Colonel Pisasi po. Ingat po kayo palagi at mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Action firing line. Ang taga-pamuno commanding officer ng 62nd Infantry Battalion sa diin ang ila sining trupa among nagkaengkwentro ang report on the ground gaya nagkuha nga on the way na kaina na padulong dito sa area sang Moises Padilla ang bangkay sang duwa ka mga napatay no nga rebuilding grupo. Action firing line. I-check talang karon ng local DRR mo basi kung may ara na sila sing ideya di na inilapit. May ngalan actually siling ni Lieutenant Colonel Pisasi galing siling yagina confirm pa namon kay luyag namon gid baloon kon siyagin man ini. May angalan namon i-compare namon kag i-confirm pa kon siyagin man. Action firing line. Idua ini kabilog mo ang mga nagkaramatay i-check talang nandugang nga detalye ha. Taga Negros Oriental. Ining duha ka mga miyembro sang NPA nga
At yan mo ning nainkwentro aga pa sang banwa kay na. Baw kung ikaw ning residente to. May mga video actually nga nakita naton kay na sa social media. Ang binurot do binangto nga maismong perting linok panay. Action firing So kung line. na kung medyo layo lang nga hindi ka maasikan kag masalabat na. Pero kung lapit ka na to, di ka intindi ko na nung himuon mo. Action firing line. Kag kabalo ka naman sa encounter o kung sa enkwentro, hindi mo ya mapulong kung kaisa, kung matabuan nga ara kada ma-sandwich, basi kon pabutang sa lang alang, no, kag ma-crossfire ka, blabo mo ginang kadelikado. Action firing line. Amo na siya mga bagay nga dapat talungan naton, kag dapat gin nga intindihon tang taga-uma, nga ang iban may mga phobia na, no, may mga ginabatyag na nga kakugmat, basta gani may mga enkwentro sa bukid, ang mga residente dito nga mataway man ang pagpangabuhi nila, mas labigid nga apektado. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Alas 7:35 na ang kay Lia Younger Esquivel nga nagamonitor. Salamat gidra sa imo. Thank you for listening. Si Patricia Bernadas, araman Joby Munares, nakutob sang mga naga-monitor dira sa aton sining Facebook. Salamat gid sa inyo kay Joylyn Idim Argilies. Salamat man. Ara man og monitor. Cecil Bikbik. Cecil Bikbik, may gabi na. Thank you gid sa pagpamati karon nga gabi man. Ara man si Ray Quaros. Ray Quaros gali no. Ray Quaros. Thank you. Si G. Puy. G. Puy ha. Thank you gid Jennifer Corunia. Ara man kag Arthur Granada. Carolina Encarnado kag Rochelle Habiluna. Genevieve de la Serna kag Raymark de los Santos, thank you man. Bugabril Michael, ara man ga monitor. Ayos. Alin Luihi Mutiya, thank you man. Iingagawon kumiyada basikon ara si Reynald la. Ang diari mo sang Moises Padilla, i-confirm talang ko kung na ang ilang team ang nagkuha to sang bangkay kag kung nalabot na nadala na dira sa Moises Padilla. Action Firing Line. I-confirm talang sa ila no kay kabalo ka medyo layo ni siyang lugar no. Ang travel time it would take time pero ti subong damo naman ni matawhay naman lang dalan siguro da kay the last time nga nakalabay ko Moises Padilla going to Canlaon. Halinda mismo proper sa Moises Padilla pero ti patong lubak-lubak ambot subong nampawan lagi man ang dalan nila da. Action Firing Line. Siguna to ya pero ti kalubak-lubak mo. Nagkadtulang ko na sa may ilaba lang nga spring resort kay dito ang family reunion namon ay perting dalan. Ano pa pagpauli namon diri kami naglabay sa area sang sang La Castellana na. Kay kung mabalik ka diri sa Moises Padilla, gali na gampak lang ang perting tinagaltal sa salakyan mo kung ito ka malabay. Action Firing Line. Tingabal kinan Lieutenant Colonel Pisasi, dalon to sa Moises Padilla, kag on the way naman to. Ti kon tulo timprano pas na ti kabot na guro dira sa area sang Moises Padilla. No, si Joselito Ortega, Cleo Mungkal, Maricel Pamplega. Good evening, Action Art, watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Human Lumina, araman, Martin Aliling, kag John O'Deal, araman si J. Vance Saldivar. Alin Louis Himotea, kag si Silbikbik. Ay, ari pagidamin sa ni si Silbikbik. Sila nga, tamyaw sa amon ba rin Kapitan Mr. Remy Halia, kag mga barangay kagawad. Thank you, Gid, si Shell. Marial Leia Marabayles sa Banag Glorioso. Thank you, Gid. RB Karisma kag Miss or Michelle Cordero. Salamat man sa pagmonitor kay Kent Binundo Miguel Austin. Jomel Kabangon. Salamat man Madam Vanessa kag Doc Matmeo. Lorna Diligencia. Maayong gabi man. Nestle Exaltado Banaylo. Thank you man kay Joper Doriman. Evelyn Sinaon, sininga kami nanay Evangelina kag Lani Hulag ay Sampurok Gaisano, Barangay Elhis, Gam Monitor man. Ayos. Barky Tribe, sininga may gabi, Kimpuyulon, Norbing Galicia kag Gina Galicia. Always gida, ga monitor man kami. Ay, thank you. Dan share na. Salamat man sa imo, Barky Tribe. Sa pag-monitor kagay Stephen Purinas, Mike John Samoldi Seba. Okay. Thank you, Gid. Araman si Rochelle Polincio Susana. Thank you for always supporting Action Radio
Bacolod. Okay? No, ang iban nga hindi ko malawagan, kalma lang kay dugay-dugay. May timpo pa niya. No, tinguan tagin ni karon nga malabutan. No, si Lauro Regalado kag Inday Plaza, Primilita Bakiran, Imbong Ju Campos nga sa Maaw, di ka monitor mga medisyan mo. Karon nga gabi, Kas Alari Singwan sa Kanduni, kumusta da Kas? Na-aksidente pang salakyan ka RMG kay ina, may mga nagkalapilasan. Inang likuon sa kaningay, nakadelikado na damo ina disgrasyada. Action Firing Line. Paring Bong Villalobos, good evening, thank you man for listening. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man ang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ng Kinisang PM na ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas,
balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! May aksidente sa area sang sang Valladolid. O i-check ta lang na karon na kay daw tricycle ini ang na involved sa aksidente. Laing gano may patay ni Aksyon El Rijo sa lugar mo. Aksyon Firing Line! Aksidente mo na kinanglan, longgi kita, no kay hindi mo na mapulong mo sa isa lang kapisok, sang kalimutaw mo, tapos kagida. Aksyon Firing Line! Madisgrasya kaginiya sa aksidente. Grabe maning casual employee sa mga plabaw. Gin-operate siya, nakuha, ano sa kamilyon ka pesos? Inano? Aksyon Firing Line! So, hindi mayad ini. Aring mayong balita, ya, kuya, gina-congratulate ko gid no ang Bago City Local Government Unit headed by Mayor Nico Yulo. Kay aring balita ho, sila yan na hatagan award Most Sustainable and Livable City nga bag-o lang tingin ginbaton sang alkalde ini nga award ho. Online sa Firing Line! Isa ini sa Ukada, Manila panigali no sa Paranaque. Ti nagligan nga Friday ini ginabaton nila nga award pero sila lang nis bilog nga Negros. We have Mayor Nico Yulo on the line. Mayor, may gabi mo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art, may establishing mo Action Art. May gabigin Mayor, siling ko ba dumayong balita last weekend dumayara gali sang award kang personally. Ikaw gini Mayor ginagbaton to sa Manila? Oo, ipakamayo man naton nga isa ka prestigious award ang ginhatag sa syudad kag sa hindi man nga representante aton yung tingwaan nga makakuha kita personal no sang aton nga award dito sa Manila. Aha. When you say Most Sustainable and Livable City Award, tanan di nga LGU and cities, Mayor, amo ni ang makakompetensya mo? Ang award na ginhatag sa aton para sa 2022 nga version sang ilang award kay every year nagapili sa LGU nga may mga criteria sila nga hatag wala mataya gani ka participar kundi nga sila mismo amo ang naga-investigar no kag nang maayo man nga ini nga tuig na diparahan nila ang siyudad sang Bago ang aton nga effort para sa sustainable nga nga LGU no. I think dugang na sa mga iban pagid nga aton man nga nakuha nga mga awards no. Una na siguro ang recognition sang Green Destinations, isa ka international award giving body nga ginpili kita no nga isa sa 100 stories parte sang aton nga environment no ang aton pagtipig sa aton nga dunang manggad. Okay. So there are so many awards nga makita naton ina through sa imo leadership. So
nagapakita lang ni Mayor sang mas maayo pagin nga development in the coming years for Bago City. Well, oo, pasalamat ta una sa Ginoo, no, nga gintagaan niya ta, gingabayan niya ta, no. Kag ini nga mga award tanan namon nga award ginadedikar ko gina sa aton nga mga empleyado, labi na gid ang aton department head sa syudad. Kay kita ya naga-guide lang sa ila, pero ang trabaho ara gid sa aton nga mga City Hall employees kag sa aton nga department heads. To them, they rightfully recognize naman sila. Aha. Pero Mayor, after nga daw nagnubo, no, ma-shift lang ko very quickly, kundi na nagnubo, naging ba ng cases, subong although nga sa mga areas like Bacolod, may mga cases kigapon nga recorded every day, COVID-19 kita nga update, Mayor, no, okay na kag ano man, sa pagnubo ni siyang cases? Recently, up and down ang cases namon, no, may mga surges. Gusto matahaw naman siya. Okay. Gusto may jutay naman nga surges, no. Pero ang aton experience dra nga ang mga nagka-positive hindi nagidya malain ang ila sitwasyon, kundi nga may jutay nga hilanat, so nagapatest sila and na-discoveryhan nga positive sila. Okay. At least why tala sa mga facilities yang sing una ginabutangan sang COVID-19 positive, the why natasubong sina kuan pa no naga-cater sina, Mayor? May jutay pa kami nga ginbilin nga mga facilities for isolation purposes. Okay. Ginbilin na naton kay hindi naman parehas ang una nga damo kita kinahanglan, no. So may ara kami gyapon nga isolation facilities nga amon nga gina-maintain. Siguro suno sa aton nga mga doctors mas mayo manggid nga magpabiling kita, hindi lang para sa COVID kundi nga basi may mga emerging mga viruses pa bala nga magtuhaw, may nga may mga isolation facilities na kita nga daan. Yes, sir. So, sa mga bagunhon, at least damo kita mga tourist destination na matamat naman guro naka-recover ni sila, Mayor, no? Oo, aton gid ginatinguan, no, nga sa sulod sang 2 ka tuig kun diin wala kita sang turista kag nawad-an man negosyo ang aton mga kauturan diri, aton subong ginatinguan nga makakuha sila sang maayo tourist, no, by organizing mga farm tours naton halimbawa, no, kag para nga gilayon maka-recover dayon ang business naton. Yes. On that note, Mayor, again, congratulations for the award and keep up the good work. Good luck sa imo. Kag thank you for so much for the time. Madamo gid nga salamat sa imo. Action Firing Line. Ang alkalde sa syudad Sambago, Mayor Nico Yulo, no, tiyan mo na gina-appreciate na basta mga katulad sila nga mga award nga nabaton. Hindi man naman kung mo hindi ka man batagan sila kung pigaw man ang imo performance. Action Firing Line. At least bugal ini sa mabagunon kag kung ikaw, Mayor, ti pakita lang na mayong trabaho mo dahil. Action Firing Line. Alas 7:53 na ang Himamaylan City nagligad to mayara man gani mga awards man nga nabaton man to, no? Ti ang Himamaylan okay man subong ang alkalde nila si Mayor Raymond Tungson, no? Tamo man mga awards. Kaling tinagligad to ang mutong yang area niya nga may encounter nga do perti tuklawig yung na umpawan. O yung good news po, so may 4 ka pesos kuno nga pagnubuos presyo sa petroleum products. Aber, daw ay pagkikita sang detalye ni kung pilagin exactly ang ipatong, pero I understand, I mean, itapyas o kung inubo sang sa presyo sa petroleum products, pero ang munang mayong balita ya. Action Firing Line. Ang importante nga kung may pagnubo gidman sa presyo, kabay pang sunod nga masiniman na hindi mag-bounce back o kung magtaas, inang sobra-sobra lang nga daw hampas kaya tudo. Action Firing Line. Amo na mga balantayan ta. Kagari pagid. Anong matabo iya sa ang aton diri sa Bacolod nagabiyahe nga mga kuan man? Ano natabo na ni sa ila sa mga kuan bla?
traditional jeep. Kumusta na kamo? Anong process na ninyo? Do naglinong na no? Sige-sige na ni Ayhan nga biyahe lang sila. Waay na sang mga himuon ang LTO nga operation against sa ila. Kaya daw ginhold anay. Atong mga himuon nga require sa ila nga pagkuha nila sang pagparehistro private sa salakyan nila. And then, hatagan special permit nga makabiyahe. Ano to iya ko naman? Anong mga proseso? Action firing line! Ina mga balantayan ta nga mga development sa transport sector kay tis Mayor Albi din nagabulig man to sa ila pero nagligad to ti do may sinungguran na higit kay kabalo kami pila ka mga lideres diri sang transport nga nagsunggod kay Mayor Albi kasi nila binamon ginabuligan kami tapos amo na bla pag-operate asos gagkalalayag sila mo. Action firing line! Check talang na karon na sa pamunuan lideres ka opisyal mismo sang mga nagkalain-lain nga mga organisasyon o kon transport leaders and organization sa Metro Bacolod. Sa Iloilo yan, do kataway, do ay malang ito yung parte ni sa mga traditional jeep, no? Sa Iloilo City, do hindi pa masyado, do sa aton ligad, grabe itong problema. Action firing line! Kag ang delivery sa mga dugang nga unit para naman sa mga modernized jeep, mga modernized nga mga minibus, bot nagkalalabot na ni. Action firing line! Saan o ni sila ihan ma-operate liwat dugang na kag magkumpleto ang tanan nga ruta diri sa Metro Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung uman natin.
Active mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa Maring line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Artay Hupo. Action Firing Line. Uy, may gabi dira kay paring kinalon sa gaybo pare suri gid bago ko lang nakita ang imo mensahe ho. Naway gid naton palabot ang imo regard sa kay Mayor Nikuyulo, paring Ken, sorry gid, paring Philip kinalon sa guy sa Tokyo, Japan. No? Kaparigard sa tani kay Mayor Nikuyulo. Kay Lauro Regalado, may gabi ang sonado, labi na gid sa imo, Migo Art. Thank you man sa imo, Migo Lauro Regalado. Ihaday, liog lang ko, kunin siya dayon na. Si Toto Diego. Ignacio Gayol Guardiano. Joy Ignacio, kag Mary Jean Saludares. Thank you gida. Arnil Gonzalez, araman ga monitor si Milagros Pacheco, Stella Marie Celes, kag Anthony Louis Habagat. Okay? Thank you Rogelio Hamandri Ioy, araman siya. Si Eugene Gahi, kag Merna Condino Daguok. Thank you gid. Si Jorcelyn Baladia, kuno sing Action na Art, good evening. Watching always in Tansa, Cavite. Tansa, Cavite siya. Thank you, gida. Regards Sandra sa mga taga Tansa, Cavite. Action Firing Line. Ayos sila kuya, dakon okay na siya? Okay na siya? Parang arat sa dahon tagilayon. Online sa Firing Line. Ari okay nagligad, remember, balang kundi na interview ko ding regional director sang LTO. Nga mismo, hasta subong balado, hindi ko ma-reconcile, hindi ko intindihan gi kunano exactly matabo sini kundi subong bakulod at least ay na operation ang LTO kon parte sa modernization program ang pagamalan. May operation sila actually pero hindi na parte modernize kag ang mga traditional jeep daw ay nanila ginapang parahan pa subong no do mo na. Action Firing Line. Tigaling di kuya maintindihan nagligad. Kay siling diri sang LTO Regional Director, siling yati ipa-register nila anay sa LTO as private ang mga traditional jeep para may isuan special permit makabiyahe sin ko naglingin ang ulo kung sino matabo ni man. Online sa Firing Line. Anong latest sinikag tubtob san oni? Hasta na ni next year nga amo na ni way anay status quo anay way anay dinakpanay. We have Sir Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center or UNDOC. Sir Diego, may gabi simo. Tonight, may gabi sa ating mga driver kag pasahero. Salamat ki sa time. Anong latest, sir? Dulibog la ulo ko last time lamang sang LTO nga do i-rehistro ka mo private kuno kagatagan special permit. Ano to? May nagproseso gimasin nyo? Actually, kung nag-meeting kita sang Bernes kay Mayor Aldi. So ang advice mo lang dito ni Mayor nga ang tanan nga 2020 nga franchise i-akomodar niya sugod subong adlaw. I-interpinaw niya na dasong kwaon niya tagtatlo ka kopya kay padala na dito sa regional office pangayuan sang provisionary authority until ang pag-intindi na mo do until March 2023. Okay. So wala man siya nag-mention nga ibalik sa private kay kung maghatag sila PA automatically renewed na wala iya sang natabo nga pagbalik sa private kay kung magbalik ta karon sa private hindi sila pwede kahatag special permit kay from for hire to private
jurisdiction na sa LTO, wala na relasyon ng LTFRB. Pero kung i-renew nila, ang ipadala dito ni Mayor Albi, Butchilingon, ginsunod nila ang board resolution 164. Okay. Kasi no? Ti ano matabo sini? Ano why pa man sumong update gid Sir Diego? Well, kag ina may ginpasulod ta to no ang bata kag Mandalagan, gin-receive na nila. Ang ka-confusing lang to kay ang supposed to be ang ma-receive sina, duwa lang ka departamento, either ang city administrator o kung ang sa licensing. Kaya gina-check pa na mo kung sino man nakagawad, bala mga business permit from 2020. Ako untay kasi hindi, laban na daw, ay naging manaya kagawad sang business permit. Kaya expire mo, expire ang mga ORCR. But din kung ginpa-submit kita sa mayor, Butchilingon, mas may power ang mayor sang sa LTFRB Regional Office 6 kay ara man ta nagligad pag inistorya na ito sa LTFRB kag sa LTO nga ginaayo sa LTFRB nga i-drop ang franchise kag iparinyo sila into private para matagaan sa ang PE kag special permit. Abiti ka wala na iya matabo action art sa bilog na Pilipinas, diri lang na iya sa Bacolod ga katabo to. Sobra pa saya kay Marcos karon kumagamo na si Atty. Altura kag ginambalan to sa namon hindi kay abogado. Ay, hindi na siya abogado. Kaya abogado mapakilala ya? Tiga na yung balanto sa namon. Hindi na yung abogado. Kaya ang legal niya, tuluan mo nga mag-illegal. That's why gin-cut off to sa ni Mayor Albi. Kaya gin tabunan ba lang. Tigambal siya sa lamisa. Kaya kalaw ay sa actuation mo, nga kadamo mo sa abogado nga ginpangdala namon ga pamati. Kalaw ay bala ka, ang amon term ka unethical. Kag hindi maayo nga advisor kay dropping substitution ng imoya. I-drop mo kag pwede ka na dayon ka biyahe. So, sa sinaguro nga punto aksyon, kinalano naton pamangkot ina. I think si Mayor Albi during the time, nagpangako sa amon nga pamangkot ina kay Secretary Bautista ang DOTR and hoping ang ginahimo niya na subong base na sa paglabi niya dito sa National Action Art. Okay. So, ining nga sitwasyon ni subong kumpiyansa ka mo nga until the end of December, why ni sang mga development o progress nga base may operation naman again sa inyo? Wala kami gambal nga hindi mangdakop. Kinahanglan mangdakop gid ang LTO no kay budlay na karon nga may special treatment na karon. May special treatment na kung hindi nila pag entertainahon ang dakpanay kay 24/7 na yamo ang layita. So dapat guro sige lang sila dakpanay kay during pag-istoryanay namon sa LTFRB kag LTO, nang dakop man sila, may gindakop sila nga membro namon nga taga Fortune Town kay taga Punta Taytay nga mo pa nang gina-arrange namon subong sa sa opisina ni Sir Nobero kung pwede na matagaan ito gamay lang nga justice bala kay ginara man na kabay ang regional assistant director si Atty. Hidospan during dialogue. Ara man na si Atty. Altura. Duwang abogado na mo sa region halin, LTFRB kag LTO. Pero pagkatapos nila nang dako pagid sila sa Punta Taytay kag sa Fortune Town Action Art. So bali si Councilor Nobero mong ipangayuan yung bulig? No. Si Sir Nobero sa LTO. Si LTO. Because So ano matabo sini? Amo na ginahulat yun lang? Nagahulat kami buwas kay may mga labing pangamatabo and ako yung aksyon kapati kung mas may power ang central office ng LTFRB kag LTO sang sakay Atty. Altura sang LTFRB kasi Atty. Altura and ang spokesperson siya nga wala naga-analisar no ang amon di punto kung anong tingog sang lawyer kay isama lang na sila nga mga abogado may duty lang na kuan daw muna silang nila bala lain-lain nga pag-insindi, pero hindi kapag tudluan illegal, kaya abogado ka mo. That's why gaulat kita sang pinakamayo nga development diri sa local government unit, especially sa aton nga city legal. Kung anong ilay ang pagbasa sang among board resolution, kung bala gin-deklarar ina sa bilog na Pilipinas, hindi lang niya pag-i-implementar sa Bacolod. May discrimination action art. Gani. So, balantayan tani gali. No, kay, amo na nalibugan ko si ko ano na tuman. After sa meeting, to nag-hipos na lang ako. Ano ang mga tikang ginahimo sa office sumong sa alkalde. Anyway, si Mayor Albi, dikit man to sa babaw to. Kabay pa nga matigayon na lang ginayo nyo Oo. So, hoping action kabalo ko, ikaw naman lang gani ang kuan sa amo no ga sunod
yung iban daw wala naging daw natakana bala sa aksyon at kay daw nakauluya balang katabo sa Bacolod kimilain siya nga pag-entertain in hoping magapabilin ni nga relasyon naton sa inyo kabay pa nga magsigi-sige ang amon advokasya pagi sa inyo sa aksyon nat. Sige. So, no problem gintinguan niya. Kay kabalo kati, paano na karon kung madulaan ni Ubrani, hindi niya yan magpadangop sa amon day kang mangayo, bulig man kag magambal nga kung anong matag si ilasang. Mabalik yapon kay Mayor Albi at the end of the day nga mangayo, bulig siya. Yes, so thank you Aksyon Nat. Buwas mga alauna siguro basi may mga development Santa ka para update liwat naton nga mga driver Aksyon Nat. Pero maging salamat kag mayong gabi. Mayong gabi gid. Action Firing Line. Tiyamakon mo na. No, ang mga abogado may tagsa-tagsan sila nga mga interpretasyon sa makasuguan, no? Kaugalingon yun ang interpretation because at the end of the day, amo na gani nga may korteng ang hukom amo magahusga kung ano mga legal views, panindugan sa mga abogado, pero at the end of the day, tiya mo ginahin dapat na mangibabaw kung anong katarungan. Pero sa part naman sang concern sa mga driver, amo na ang isa sang luyag kumabalaan. Di ano na ang mga tikang ang next nga himuon, especially that the office of the mayor is now entertaining and doing its part nga dangop dito sa national agud nga maklaruhan ini tanan because at the end of the day ako yang nagalantawa kung ma-deliver o maabot ni tanan ang kinanglanon nga mga modernized jeep kay may nabilin pa man nga traditional jeep nga may ara pa ya franchise until next year. Why ka naging ni reason no kung ipatuman ang modernization program since nga maokupahan nila no ang kadamuon sa mga pasahero kag salakyan nga needed nga mag tiyog sa bilog nga Metro Bacolod. Action Firing Line. Pero as long nga hindi pa na makupapan, way pa sang kumpleto nga unit, way pa ma-deliver, tibudlay pa na patuman for now. Kay ti kulangon, mapiktuhan ang mobility, ang city, guro hindi man ikagwanta nga kadadlaw, ma-provide sila sang libre sakay. Action Firing Line. Buti check ta lang niya sa talatapan sa alkalde, lalo mga tikang ilahimoon, ano na ang mga update kung parte sa concern sang public utility jeepney ang mga pagambalan, especially ang yara sa traditional nga mga jeepney. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Pagatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion at Radyo. Aksyon! Radyo. Aksyon firing line. May video ko nakita di sa sa encounter site bala. Gin-present na mo gali armas na recover action kagara man ng bangkayo sang duwa ka mga miyembro ng NPA. Galing kay hindi makontak ang taga local DR ni mo Check ko lang nabi karon liwat kay sa Moises Padilla bla gusto tatani itong nga i-update ko nakalabot na sila sa may area sang Moises Padilla proper mismo no kay amo nang gusto naton i-check kung bala nadala na nila to amot ko na mo ni siya gyapon ang try mo bi yada ni ang number ni Sir Reynaldo kay amo ning latest na ginpadala niyang last time sa akon kay base bala kon nakalabot na giman to no sa area sang Moises Padilla parang makapamangkot kita kay Sir Reynald Horigi no ang ila sining tagpamuno sa Local Disaster Risk Reduction Management Office no. May gabi dira kay Rogelio Hamandri iyoy anabasa ko na ni kayna. Sean Shoko, may gabi man, thank you for listening. Si Diding Alojamiento ho, ara man, ara siya. Kuning kaso magsabat siya karon na, away. Georgia Gargasiran, no, Rodel Cadigal, thank you. Tata Magallanes Tiulo, ara man nagamonitor kag si Alex Montesa gamonitor gani sini nga gamugamo sa ulihi perwisyo gina sa mga commuters ang modernized program nila. Pa-shout out lang na sa mga pamilya Kabalan Palarkingan ang ila PUJ Corners ang dalan mga salakyan gagakos ang traffic sa boundaries sang Sharina Heights kag Doña Juliana dalan unlan St. Joseph the Worker nga simbahan. Damo na daton maglaktod ko da bla mag-cross o kun maglabay sa City Heights no ko damo daton sa mga naga-parking nga salakyan. Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan nga monitor man siya, salamat. Milili Uligo no, Ana Sinoro sa Lacarlota naman. Si Christine Minies Villalubos araman. Ma'am Christine, thank you gid for listening. Si Sir Milili Uligo, bokalawig na ni siyang imbitahay ni Sir Milili siyang kapihan niya daw, hindi kami makatimpo permi. Action firing line. Sir Pelton Lipura, may gabi sa Pasay City siya. Salamat gid Sir Pelton, halong kadra. No, salamat man sa imo pag monitor. Si Maria Lini Guanzon Hulagay, paring Turco Jungko, mahilig sa kanding nga ginbutangan sa sampalok o sambag sa usahoy agini paring Turko, kumusta ka na? Ang burangos ta okay lang. Idlaw no kay paring Turko Jungko no. Lawig-lawig manggawa sinsang pandemic tuduay nagkami kita ay ni nga duwa por te kalawig na Action firing line. Kumusta ka na pare? No, si Joji. At salamat man sa pagmonitor. Zenny Versusa Garcia, no, kagnay narod. Okay na lang yada kay may isang pagiko. Hindi na lang alay kay malang-alang ko na karon, no? Pa karon lang tara sa kay pagbalik ko karon kay si Sir Winnie. Kundi si Kong Greg nagambal nga may ara pag-isol, no? Kay supposedly buwas ni ang congressional inquiry parti sa Seneco nga isoblati hindi madayon buwas. December 5 ang talana naman sang Committee on Energy. So matabo sini wala tontay until December 5 nga dira liwat pati gayunon ang ila sining committee hearing. Action firing line. Ti sila nga committee hearing kaya expecta masabat diri sang Seneco
pagpangusisa, congressional inquiry, no, amuning hearing in aid of legislation or investigation in aid of legislation, galing kiti kabalo ka sa hearing ni, why man niya sa katapusan sang hearing, hindi man pwede balda sang committee, kati mambal sang nga, oy, kuan ka muda, no? May ara ka mo sang nagkomiter nga mga violation, da, kundi ang himuon diri in aid of legislation sa uli, makapasar naman, sa magkasuguan, nga magka-secure nga inang kung may ara giman mga problema, matadlong mula, no, pagi sa makasuguan nga ginapatuman, pero at the end of the day, why niya sang yambal na nga guilty ka man or not guilty mo sa mga akusasyon ka ginareklamo batok sa imo, o galing kay tanan sumungga kururiit sa balayran sang sinay mo. Balayran, hindi taman na ma-discount, kag hindi taman na iya masiling nga ibasol mo ya sa sinay ko tanan, since nga, ang Seneko ga-implement palang ginapatuman ni, bangod nga ang mga planta ang ginagamit nila para mag-andar mga planta nila, kuan man, inang gina-export man bla, or I mean gina-import man nga mga product, tanawang gina-import sa kay dollars, way labot sina, nagmay mga pagmahal. Action firing line! Ti resulta mo niyo na balang-balang kita, mamroblema kita, bangod man, nga ang ginasukot sa generation charges, iaboy sa mga electric cooperative, and the electric cooperative has no choice kundi isukot ini sa mga member consumers, ang end user nga muning pumuluyo nga kung way kaya kuuton kag extra sa bulsa mo, kalamay mo gid. Action firing line! Ikaw gid masakripisyo kung wala ka pa inog bayad, tapos ka kay utod ang imo linya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan,
pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang legal. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Alas 8:31 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Marlon Hinovia. Kung naman Aksyon Artay Hupon oy kay Reynol tumaob dikina na siya dikinya kagamuga ni isang program nga modernization ti kabalo ka kuan na siya mo ng department order ngagin patuman lang bala mo na basta okay man na taning modernization program actually kung lang taon mo okay man siya tani mo ang premise niya galing kiti kulang consultation why mapreparaan ang iba ng mga concern. Luyag man kita ang magnami ang mga nagabiyahe ng mga jeepney sa atong kami iban giban tuod nga Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit. Supposedly buwas pati gayunon nga congressional inquiry issue ni siya sa NECO naman niya. O tiyang naligan tong interview naton kay Sir Winnie Sanso nga daw mapadala tong ilang grupo sang position paper amot nakasubmit kay ina si Sir Winnie. Online sa Firing Line! Secretary General sang grupo nga the consumers group nga nagabulig sini nga concern especially ang grupo sang Power Watch. Sir Winnie Sanso, Sir Win, may gabi. Sir Win, may gabi. Hello. Yes, sir. May gabi. Ay, doon is kabati. Balik kayo sabi yada. Hello. Hindi ang mabatian. Basi siguro ang talkback na ba si... Sir, batian mo na ko? Okay na ho. May gabi liwat, sir. Good evening, Arto. Pinagid sa aton mga consumidor sa Sinico nga nagapamati sa imo programa. Na-interview ko si Kong Greg kay na, ang balya, hindi gali madayon buwas to sa 5 naman na nakakadto-kato gali sa office niya. Yes, no, nagkadto ko to kay Inas nga
nagsubmit ko sang position paper sang Power Watt. Kaya ang ako niya nga anticipation nga base madayon mo. Unfortunately, I was informed na ginpa-reset nila sa December 5, no? Okay. Ang congressional inquiry. However, ang December 5 na congressional inquiry, sila isang staff ni Congressman Gasataya face-to-face, no? Hindi ko no hybrid la, hindi pwedeng virtual, no? Okay. Medyo problema, tas nada, kay Mante. Pamanigla. Buhay mega sponsor sa ato ni Pamanigla. And, ikadua daya, kinanglan may invitation. Okay. Kasi kung wala kita sa invitation... Bas hindi ka man pasudlon to karon sa Kongres to, as House of Representative? Correct, kaman may ngalan na sila mo, kagti, para sa una, blasang pagkato ko to sa sugar import liberalization, kinanglan may isa ginagka-congressman nga daw ara siya si imo nagakwa niya, nagatutok kag nagaside. Ang una si Congressman Carapto ang nagpangabay na kung pwede mapahambal naton ang worker sector, no, regarding sugar import liberalization. Okay. Kasi niyang panahon, I don't know, no, kung sino, kung madayon gid man nga makalakat kita dito. However, makomentar ko bala Art sa iyan ni Congressman Gasataya nga mga staff dira with all due respect. Tani ang information dissemination tani dapat malapnagon eh. Kaya man pagkakanto ko to kay ina sa ngaga, nagpumangkot ako kung madayon o kung hindi. Ang why sila ya kabalo kung madayon o kung hindi. Hindi silin ko tani sa paminsaron ko lang Art. Sa amo ni Black importante nga issue. Tani may advance notice na iya mo. Kung madayon o kung hindi. No? Di mo ginambalan nga kabati ko ay na to nga sa December 5? Oo. Hindi gintawgan nila sa uli. Ang hambal nila sa akon, national tawgan ka lang namon kay ma-inquire pa sila sa Manila. Okay. Hindi daw medyo na open guro sila pagsiling. Kung galing ko sa liwat, hindi ka mo magpagawa sa information kung hindi man lang gali madayon. Iti daw kuan ina mo daw misinformation. So gintawgan gid man ko nila no, salamat sa kay Milesa blato. Gintawgan niya gid man ko art kag gin-inform niya ko nga hindi madayon no sa December 5. Pero hindi pwede nga virtual kundi face to face no. Pero kung mag-amo na paano ya karon ang mga consumer advocate yang wala yan ng Twite pa Manila. Wala yan sila, no? Sigurado ya Art ang mga personnel niya sang distribution utility, may pundo na ya, no? Ang mga power supplier, sigurado ya, makalakat na ya. Pero kami ya, medyo mabulubantay anay, no? Kag ang ginapabot to gid Art, kung may invitation. Kaya kung may invitation niya, mangita ta pagi no? Okay. Makakuan bisan kung mangita ta da bisan may ara mabulig man sa aton nga makalakat dito sa Manila. Pero kay man ini Art din na consider kun niya sa do ka importante ni nga kuan mo na inquiry kay hindi man lang siniko no? Do bilog nga kuan bilog nga Pilipinas ni parte sa problema no sa power industry. Pero kung ako kung makalakat man ko, ma-focus ako sa Sineco, kag I don't know, no, kung tagaan ni Congressman Lord Alan Velasco, sang wait, no, ang ginsubmit na kung position paper, nga ginsubmit na kung sa opisina ni Congressman Greg Gasataya. Hopefully, makalabot siya to, kag kung within this week, ang communication mo, abi magdangat, to sigurado, maktuhan niya na kung mabasahan niya, kung basi padalaan niya man reply before December 5, galing kiti December 5 na next week ko? Lunes, oo. Kasi ang Mayo gaya tani, ang kapangita, man ko sang iya nga email, para nga ma-email na kung buwas, no? Kaya daw pito to wala ka agenda, ang akon gin plastar, kag among others, ang number 1 gid is to conduct an inquiry in aid of legislation on the dismal performance of Sineco, no? Okay. To provide adequate, reliable, and efficient power supply as provided for in IPERA law. Sige. Wala to namon ni Sarah. Kag sundo namon ko na ang pangina-update sini in the coming days. Thank you, Gid, sa update nga ginatag mo ka tonight, Sir Winnie. Thank you and good evening. Action Firing Line.
Sir Winnie Sancho, Secretary General sa grupo nga Power Watch, ti ang pagpaisol sini December 5 is the congressional inquiry. Actually, ang committee chair amo si former Speaker Velasco, no, siya ning goyat. And of course, mga members nila kag nagduso sining congressional inquiry, gin-sponsor na day Congreg kasataya kag Congressman Kiko Benitez, no. Ang Seneco nagpagawa magani sa statement nagligad nga willing sila to appear, no, kay Luyag Manila nga ini siya matagan sa nagkaigo nga at avenue or tiempo nga maeksplikar Manila ang ila side angot sa sining mga issues. At yan ang dati para maintindihan man no, makaplastan man, makasabat man sila. Action Firing Line! Tingaling problemahan niya karon sa grupo na Sir Winnie kuning kaso giman kung why sila invitation budlay na kay hindi ka kasulod to number 1 sa House of Representative nga building kay ti face to face mo, pero kung may invitation ka kag bisan sa online, paano kay mo maka-attend sa online na kung why kay mo yasang di ka pagatagan access da o may online karon nga hearing, di paano ka makasulod to kung why kakabalo sang mga Zoom ID nga gamiton, no? Ang mga password na ay murarat lang kalimutan mo, hindi kayo mo kasulod amo lang guwan niya. At ilang tawon tani ako may chance nga ang ilang communication maaktuhan dito sang committee chair nga nagapungko sa Committee on Energy. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako doon, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapag-titikbar ka na. Bukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya.
Yung padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong ka man rapulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sa imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi Mangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Ara na siya? Oh, ang bala na siya ira papaplag mo, kaya pagka 55, palupok na liwat. Aksyon Firing Line! Birahon, tanaya, diri kita ho. Aksyon Radyo City Hall Report. Last and final stretch, balita gikan sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Axon Dale, may gabi, please come in. Action Art may joint clearing operation kay inagin patigayon ng City Legal Office kaupod man ang probinsya sang Negros Occidental dila sa area sang North Capitol Road sa kusang barangay 6. So pila dito ka mga affected nga may illegal structures amo ni mga hayop-hayop mga nagabliga dira nga gulgagbay nga Tiangge kaga iban pa. Ginhawanan man sang mga motorsiklo kay ginausa dira bilang parking area sa may tabok sa isa ka mall Action Art kagti ginakabig diri ni Ray de Mesanang head sang enforcement unit sang CLO ginadilian ang pagparking sa mga motorsiklo sa dalag nga naga-okupara sang isa ka linya. Ginpahayag ni de Mesana nga gintugyan Action Art sa Public Order Security Office o Conposo sa Negros Occidental ang pagmonitor sa lugar para hindi magbalik ang mga illegal structures. Ginpahayag sini nga kalabanan sa mga nagabulubaligya dira sa North Capitol Road ang mga residente sang Barangay 6. Pamatay na to na si Ray de Mesana, ang head sang enforcement unit sang syudad. Sa North Capitol Road, sa side, ayan. Bali pila ka nila ang affected, sir, ang nakilala niya, sir? Sa pagdating, may malangit. Ayo lang sila na lang mabultas. Dismantle sa ilang mga gabi. Hayab man lang niya. Tingnan ako baligya sa kilid sa side do. Barangay 6 na siya. Sitay siya kamolda. Then it's a food terminal. Ang udulugon. Okay. Dila sa may parkingan ka mga motor, sir, sa may Ayala? Tapi ang parkingan sa motor, hindi nato na i-prohibit na da. Ay naka-monitor nato nga daw nga hindi na maparkingan kay isa ginakalin ang nakuha nila. Oo, kaya ang mga nagpapantay portion gid lamang sang pahayag diri sang head sang CLO enforcement unit kasi Sir Ray de Mesana. Sa iban nga balita sa City Hall, kay ina nagpadayon ang budget hearing ni Councilor Jude Tadeo Saison bilang chair sang Committee on Finance and Appropriation ang sining proposed budget sa syudad for 2023. So isa to kaina sa nagtambong amo ang representative from City Administrator's Office kag dito Saison nga lugar sini may baluan kung ano ang status sa sitwasyon sang vendor sa plaza kasunod nga ti ang jurisdiction ang office ning nagapangunan Action Art amo ning City Administrator's Office. Ginpahayag din ni Saison nga lugar niya may baluan kung bala may mga awardee dira sa lugar nakiti giniya sinigin confirm nga si Bacolod Mayor Abby Benitez nagapangita sa isa ka lugar kon area nga pwede himuon nga bagsakan kag isa diri sa ginakonsiderar ang Bacolod Vendors Plaza. So according kay Saison, nagpangabay din siya sa City Administrator's Office nga subong nga semana mag-submit sila
sang status report. Aring pahayag ni Councilor Tadi Saison. Status report ng Vendors Plaza. Kay according sa City Ad, they are the office in charge ng mga markets. So market man na sa Vendors Plaza. So I just want to have kay wala ma-include sa budget, wala ya personnel na assign sa Vendors Plaza. So I just want to know the status, no, kung ano na yung status ni Vendors Plaza na. Kung may mga awardee or Kung may na-award din, may mga awardees na or it has been kung na-declare na vacant or whatever, no, kay kanugon man, no, kay arala na da. And the mayor is looking for a place nga butangan sang ginaplano naton nga bagsakan sa mga utanon. So it might be a good place kung in kaso it will be available. Action art portion lamang ang pahayag ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Day! Yes, Action Art. Nano to nga paglupad yan, nagpaas? Ano Ano na sumangit, tao? Bag-o, dapat bunyagan. Ano nagsangit? Nabunggo sa pader. Pagkapiloto ang kurso mo. Mula dapat dapat sweat to ganda. Di na sunbida, dala sa likod kay GC, kay praktisan ta? Ayos, no problem. Sige, matilaw mo ito palupad, be. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dave Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line! May ginbakali siya to yung akwan mo? Inablang, tawagan ni siya? Ha? Drone? Di daw 150 mil ang bakal niya. Galing kay paglupad yung munggo sa spader. Ay, pwerte nga mga amo na ang mga mabudlay subong ni kay grabe na siya. No? Ang drone makabulig na sa mga coverage, sa mga mga ginahimo ni Action Dale nga mga video. Mo basta bago ko no ginapraktisan eh. Sila risugata mo na yabansay ni sa mga palupad niya. Lupalupad yun ng tao ang kautod, bilin. Ayan, pang drone lang. De Blasar El Rey, anong say mo? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagawa. Alas 9. This time check is brought to you by G. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyo. Why nagkikita tiyempo dari sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon na Firing Line program sa Lunes nga presentation November 28, 2022. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, kabuhilog ta karon nagabi si Aksyon Oliver Pason kag Aksyon El Rido Tilios backup si Aksyon ang Defensor Lisay. Ako naman Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio number 1.